Sa number 10, mga expired nga bulong ginbilin nga nagalapta sa karsada sa Barangay Granada sa Bacolod. Isa ka concerned citizen ang nagpadala sang sining nga video kung sa diin makita ang mga nagalinapta lang ang mga boxes kag mga banig sang nagkalain-lain nga mga bulong nga mga expired na. Sunod sa source ng Digicast Negros sa Stonehaven nga subdivision nila na diparahan ang mga expired nga bulong. Ang iban ang ara sa kahilamunan, ang iban nagalapta sa karsada. Sunod pa sa informant nga humalin pa ini sa nagligad nga semana nila nga nakitaan kag tubtub subong yara lang ini sa gihapon sa area. Ang ila ginakakulbaan nga basi makitaan sa mga kabataan kag hampangan ang mga bulong. Iligal ang pagpanghaboy sang expired nga mga bulong bisan diin lang. May nagakadapat nga pamaagi sa pagdispose ni kag nagakinahanglan sang permit gikan sa DENR. Ginpadangat na sang Digicast Negros sa barangay ang mga reklamo kag ginpakatuan na ini ni punong barangay Alfredo Talimudao Jr. para madispose sa eksakto nga pamaagi samtang ginausisa naman kung diin ini naghalin.